Kapuso ari na, mabugat nga dalagan sa trapiko, mabatsagan na, bago sa pagpahamtang sa judging areas para sa Dinagyang Festival 2023. Areas nga pahamtangan sang Food Festival plastado naman. Ini ang itutukan ni John Sala live sa Dalan Delgado sa Iloilo City proper. John? Adrian, Kate, Halabira, Iloilo. Excited na ang mga Ilonggo sa pagbalik sa ginakabig Queen of all Philippine Festivals, ang Dinagyang Festival Subunga 2023. Sa weekend pa ang highlights ng Dinagyang Festival, apang subong pa lang mabugat na ang dalagan sang trapiko sa mga lugar sa dinahamtang ang judging areas. Ang mga judging areas para sa kasadyahan sa Kabanwahanan kag Barangay Tribes Competition ang nahamtang sa Iloilo Freedom Grandstand among main judging area, Quezon Ledesma Street, Iloilo Provincial Capital, kag ang bago nga area among Mapa Rizal Street. Subong padayon pa ang konstruksyon sang pulungkuan sa mga bisita sa mga judging area. Dako man ang pagpasalamat sa vendors kag mga establishmento sa Mapa Rizal Street bangon sa ginapaabot nila nga maayo nga kita sa pagpahamtang sang judging area malapit sa ila lugar. Okay, isang una ang judging area dito sa Maria Clara. Yung karon gibalhin dire. So expect kami nga may mga tao tao nga magtanaw. Di daw magmabakal sa amon di. Makabawi gamay para sa amon nga mga pambaligya gani. Samtang ang mga area nga pahamtangan sa Dinagyang Food Festival ang amat-amat na ginahanda sa mga nagkalain-lain nga food festival in charge. January 19 tubtob 22 ang food festival sa apat ka area sa ginalakipan sang Valeria, Arsenal, Yulo kag Aldeguer Street. Sa Dalan Delgado kag Valeria puno na sang banderitas kag mabatyagan na gid ang festival fields. Pahanumdum sa mga food festival in charge nga dapat ipatuman ang katinlo kag disiplina sa tagsa ka mga kiosko. Inabot na busog kamo sa pagkaon, matinlo aton lugar, kag safe man sa aton mga patrons. Maluwas sa mga manamit nga pagkaon kag drinks, may mga local kag national performers man nga magahatag kalingawan sa food festival. Puwas naman sang gabi ang pageant night sang Miss Iloilo 2023. 18 ka mga kandidata gikan sa mga distrito sa syudad kag probinsya sa Iloilo ang magapaindis-indis para sa 3 ka mga korona. Gusto to itibuong ang Iloilo. And especially also sa pageantry. And also kung ano kasagad sa aton nga mga kababainhan diri sa Iloilo. So amo na isa naton kabalantayan, and at the same time we have production numbers nga, well, let's say hango sa kung ano ang mga nakita man namon sa iban nga productions. Dugang pa ni Piamonte, ang caliber sa mga kandidata sa mga tuig ang handa na bisan diin pa nga national kag international pageant iga pasalida. Matapos kilalahon ng top 5 kag koronahan ng second runner-up. First runner-up kag Miss Iloilo, pagkadesisyonan pa sang Miss Iloilo Committee kung sa diin nga national pageant iga padala ang top 3. Kate, bila sa mga balantayan nga events subong nga Dinagyang Festival 2023 amo ang buwas ang coronation night sa Miss Iloilo 2023 nga pagahiwaton sa Iloilo Convention Center. Sa Huwebes naman magasugod ang food festival sa pila ka mga dalanon diri sa city proper, kag sa Sabado pagahiwaton naman sa aga ang kasadyahan sa Kabanwahanan, kag sa gabi among Dinagyang illumination, kag sa Domingo among highlights ng Dinagyang Festival nga Barangay Tribes Competition. Kate? Madamang salamat, John Sala.